Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Gikan sa Alert Level 3, ginpapanaog na sa Alert Level 2 ang bulkan Kanlaon. Bagay nga ginakalipay sa mga apektado nga mga residente, pati na sa mga lokal nga opisyales. Ginakalipay nila Castellana Mayor Añejo Nicor ang pagpapanaog sa Alert Level 2 sa bulkan, labi na nga masobra naman sa 6 kabulan ang pagtinirna sa mga apektado nga mga pumuluyo sa mga evacuation center. Pero sunod sa iya, magasapol pabuwas ang incident management team upod man ng Office of the Civil Defense kag iban pagiging mga ahensya para maplanuhan ang pagdecamp sa mga evacuees. Ginapaabot nga buwas matigayon ang pagdecamp naman sa Kanlaon City nga mga evacuees. Sunod sa kay OCD Regional Director Donato Sermeno III, may 4,160 ka mga evacuees gikan sa La Castellana, Bago City, Kanlaon City kag La Carlota ang nagapabilin sa evacuation centers kag sa karon ini sila ang sakop sang 6 km danger zone. Kung matigayon gid man ang pagdecamp sa ila nga sini nga semana, ginapaabot nga ang mabilin sa mga evacuation center. Ang mga yadto na lamang nga nagapuyo sakop sang 4 km permanent danger zone. Sa La Castellana suno kay Sermeno, may 137 ka mga individual ang yara sa 4 km permanent danger zone, kag sa Kanlaon City naman 167 ka mga pumuluyo. May 22 ka mga pamilya sa Bago City nga hindi sakop sang 4 km PDZ pero nag-a-star sa geologically isolated nga mga lugar gani ginabisuhan man sila nga hindi na magbalik sa lugar. Sa masobra sa 3,800 ka mga pumuluyo nga pwede na makabalik sa ilang mga puluyan kag kayara na sa alert level 2 ang bulkan. Suno kay Sermeno, mayara sa nagapahibalo nga luyag anay nila magpabilin sa mga evacuation center, ang iban luyag magpa-relocate na lang, ang iban nagakalaguba na ang mga balay. Magaparayan ng assistance sa ila suno sa OCD. Ginsil ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga nagtuon na sila sang leksyon sa natabo. Porsegido ang probinsya para sa permanent relocation sang hindi lamang yara sa 4 km danger zone kundi pati naman ang sakop sang 6 km extended danger zone. Ginahikot na ang pagbakal sang duta nga magaserbe relocation site. Sabay pa nga mabalik na gid ang normal na sitwasyon nga kundi nga affected nga barangay, no, especially sa barangay Kabagnaan. Nakita niyo naman, ma'am. Grabe man, almost 6 months gid ang ilang sakripisyo sa ilang panggawi, sa ilang panimalay. So ako nalipay gid, ma'am, kabay. Yopdan natin pangamuyo. Sir, what's going to happen sa 4 km, sir? Hindi sila pabalikon? Ang sa LGU ang may may prerogative, pero we will strongly advise sa mga LGUs nga hindi na pagpapalikon kay dako naman ang problema pati sa ila. Kaya anyway, manageable man ang number, so kayang-kaya na i-sustain. Sir, when most probably i-start, sir, ang pag-decamp, sir, sang mga sa 6 kilometer? Soon as ang ilang demobilization plan maplastar. We're hoping that it will further simmer down, and on our part, let's move on and develop the relocation area, which we already talked with even HUDC 2 weeks ago. And they're also ready to help us in the development of the said area.